ng akong tulog. Subong aga kaghapon na ako ko magpangapi sang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mamasa ka butika. K5. News FM. K5. News FM. Championing the lives of the Filipino. May puso! Ang programa nga ini may ara mga sensitibo nga eksena nga hindi nagakabagay sa mga bata. Kasubong sang pagpang-abuso, pagpatay, sexual, kag droga. Estrikto nga paggiya kag pagpahangop ang kinahanglan. Sa tagsa kapagpitik sang taknaan, may nagakatabo nga krimen sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan. Pagpatay, pagpanglugos, pagpangawa. Ini nga drama, gintuyong ipabati sa inyo. Hindi lang agud makalingaw, kundi maghatag sang pagturunan kag magpanumdum ngang paghimo sang krimen gina pakamalaw. Updidin nyo kami kag atong tukibo ang tagsa ka misteryo nga nagalikop sa tagsa ka mga krimen nga amon hatagan kabuhi diri sa aton makahalawat-hawat nga drama sa kahanginan nga ginatig-uluhan. Rehas! Bugal nga ginadulot sa inyo sa K5 News FM Ilonggo Drama Production Center, ang kampiyon nga istasyon. Mayong gabi mga pinalangga damon nga magatag palamati. Padayunon naton sumong sa pagsipad-sipad ang kasugbon sang aton drama sa kahanginan. Ngay dagid makuwaan sang leksyon nga ginatig-unuhan. Rehas sa kasaysayan tuklo! Hindi matuod din eh. Ang akon mga punong ginpahugsan sang tubig kag mga magagmay na lang ang mga tilapyang nagkalabilin. Ginunahan pa ako harvest sang kawatan. Ginunahan pa nila ako harvest. Sinoong mga wala huya nga naghimo sini? Sino? Mga wala huya! Mga lampingasan! Mga kawatan! Mareport ako kay Kapitan. Mareport ako. Ulap man ko sa may ginsugiran nga iban nga maharbis ako sa tilapia magluwas kay Paridido. Si Marinuna. Matuod. Si Marinuna. Sino ayhan sa ilang duwang nagpaharbis ang punong ko? Si Paridido ayhan o si Marinuna? Sino o sa ilang duwa? Diin ta ni dalon mga isda, tol. Madakpan ta niya. Gago si mo ya. Manakpan ko mapadakop eh. Ito na ilibot na sa laing nga barangay eh. Hoy, bilin ka mo sa soldanon ta ha. Kay nami na sugbahon. Hindi gani, gataan. Nan, sugbaha ginanay ah. Kay manimaho ginayanay. Uti, anhon ta man agali? Pritoon lang eh, di gani. Pamalandan eh. Hanigib na sang daon sa bayabas kag iba. Nasundyutay lang alanggaw. Agod nga, magtinerbla kay ti. Huwag man takanan ref mo. Ang iba na'y bruha na ya. Tugon kay tatay sa banwas ang isa ka kilong asin. Ay, amo matuod no? Eh,
Labay man akon soy-soy. Hoy, nugay ka inabno, ha? Basi ikaw naman karon ang mabutang sa aton sa kapahamakan. Amo na kung kisa na eh. Ko naman. Wala ko yung gana magupod siya na iya kay suy-suy sa mga transaksyon ko na eh. Kaya do kulang mo utok na do loading na pirming utok yaw. Kulang ko rin na bunggong ulo mo. Bunggo mo eh. Ikaw di tarong gidutok. Bala mo nga sa gamay pa ko. Kagyo kayo hulog sa manggaya. Oo na. Pabangdan mo pang mangga. Naton. Ungo ang idya. Lakat na. Hindi ka mo mag-agi sa baryo, ha? Kay basi masiplatan ka mo sa tag-iya ka punong. Impas gid ka mo. Oo na yan. Lakat na ka mo. Dito kami mga lakton sa kawayanan na. Pakadto sa piyak ng baryo. Sige na. Ibaligya ina to. Kay basi malubok na inakaron. Dawgin ko yaban na atong dalang isda so iba. Mo magali tol. Kagang tagiyasan siyang gito blaw sa gidala no. 5 kilo gibakal ya. Tay, mapabanuatan na ya. Mainom na to cold nga beer blay na blangga pamalas gid nga beer blaw. Kaya natural masumsuman tay nasal nga manok eh. Sige tol ah. Kaya gutom-gutom lagi ko tol. Tay, kita mo tol? Mga amo niyang galawan da sigay kwarta tol. Kapital yang kulba lang ya tol. Ganito no. Maayo ka gidya tol. Maayo ka gidya. Subusog naman tani ka. Nami tani da sundol. Makabakal ta cellphone oh. Manaisa ko sa mga amigo tayo nga may mga cellphone eh. Sila yan. Mga cellphone sila, gampal sila mga online games bla. Gadanaw sila mga pelikula. Nami nagidya bakal cellphone niya. Pero paano tol? Ay, yung butsi mo, soy nano ka manimo na, ano man ang utok mo yaman? Doon natuktok ka na ginaw. Mangkot ka ba kung paano? Ay. Ano utok mo? Wala na gandar? Di ka pamangkot gini ko. Paano tayo makabakal cellphone? Wala tayo ganin nagbakal sa para sulod balay. Cellphone ba? Punano ka manimo yaman? Maminsar ta eh. Mangita tabagi ah. Mangita naman tadako nga iligoon. Do? Anong but mo silingon? Mawat naman ta? Ha? Do? Kung may tsansa nga bindi ha? Nga bindi, soy. Tol? Pre, wala pa gid na balan kung sinong nagawas ang isda sa punong mo. Wala gid na pre. May gabagid ka maabot sa mga animal nga kawatan na. Sino man niya nga wala sang huya nagimo sa to, pre man? Balo ka pre. Bah, pre. Ano man, pre? Si Marinunaw, nagano na sa sogsara nila man? Bah, daw may ginapala sa pre. Matuod pre. Dali ka bla pre. Kay kantuan ta sa pre. Nga man, pre, ako. Basta lang pre. May pamangkot lang ko sa iya pre. Ate, sige, pre. Sige, pare. Updan ta ka, pre. Wisit ya. Katig akatama sang duta ba? Ilubong ko na lang diri ang mga ulo kag bukog sang tilapia. Naganilaptas ang mga kuring. Luna! Oh, ano Insoy? Ari pa ko di sa ugsaran. Nagalubong sang mga bukog. Ano nang gadgad ang imo man? Nagilubong pa na kiti. Bukog naman asang tilapia. Kung gindamog mo na bi sa kuring. Stoy, hinaya lang ang tingog mo.
Ay, Kay mabatian ka karon sa patupad ta nga balay. ano kung mabatian, ho? Ha? Nga, may milagro naman parte sa tilapia? Oh, Ha? ang tingog mo. Hinoyo lang gani. Oh, ba? Uy, Hala. Si pari Amay kag si pari Jose, oh? oy pre. Oy mga pare. May hapon? Ano nga ton? Pre, Ah, may ngapon man da pre. may hapon man pre. Kapita pre. Ah. May dala kami din ni pareho nga Ditex Coffee Mix, ha. Ba? Tilawan ta ni Be. Ba? Kumbaga, ulo istorya ta. Ati, thank you, gid pre. Ati, sige pre, susulod ka mo dia. Dali mo ah. Sige pre. Ay, anang pre. Ay, hindi lang kamo sa sulod kay nagalinaptat to. Ako na lang ang matimplas ang kapinyo, ah. Pungko na lang kamo diho. Kay ako lang masirbis ang kapinyo, ah. Dali kamo sa idalom sang langka, oh, ah. Oh, ang binuro nga tilapia. Wala ko pa nahimo sa ibabaw sa lamisa. O hindi, dali-daliyon ko tago, ha? Ba? Ano nang ginagawan sang duwa ka kuringo? Ba, hala! Tilapia man na, kagkanalag ba? Ay, Be, mare dinalin mare, ha? Ha, mare, pare? Ha? ay, Din panindahan ni Insoy, ah. Nalabyan niya na kuno sa dalan nga may nagaatado sang dalagko nga tilapia, ah. ay, no na. Ay, anong ginapangwakal mo man? Kuan, hindi ba lang Ano'y kabla mare, pre? Diyan gid bala halin ang tilapia nga gintangab sang kuring. Ay, kukuan pare. Sa tuod lang, wala gani ko kay Balo eh. Sa sentral kuya halin. Kag wala ko idea kung din halin ang mga tilapia, ah? Kaya mo ni abi priyo eh. Nga aman. May naguna harvest sang akon punong sang tilapia, pre. Oh, May ara ko puno nga gamay man lang, ah. Tunga man lang sa kahon bla, pre. Sa ngakon nga talamnan bla. amo bala. Pare, wala gid ko bala idea sinimo. Pero kung may labot sinuna kag ang duwa ko kabataan nga mga lalaki, pre. Ipatawag ta ka, pre, ah. Istoryanay kita nga duwa. Kaya kuya, wala ako nagatulirar sa mga sala. Insoy? Kag ano ya ang buot mo silingon, ha? Pre, pwede anay kami kasulod. Makadto ko to karon sa imo, ah. Ate, oo. Oo, pre, Insoy, ah. Man, ako yung may sali ko yung dansin mo, ya, pre. Piti, kilala ko yung pamilya ninyo, eh. Halin kay tatay kag kay nanay mo. Taha ko yung sinyo, pre, ah. Buti salamat gid, pre, ah. Salamat gid, ah. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeja Umalay sa Iloilo K5 News FM. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok at sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix Kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, nabuling mapaniwang kay Dodong at kay Inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agud mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyo nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. K5 News FM. Tatay, oh. Ari di galit sa balay kay arang truck sa grayo. Anas tatay galit, oy. Gani man tol. Hinay lang ta. Basi wala man nalakang pertahan. Abot man ni nanay nga wala pa ta kapuli. Sige. Ilawang ulo bang dornabe. Hala. Nagsiga ang suga sa pertahan, no? Nugay na kamutiit! Yung mga kawatan gigamutod. Tay? Tay! Sulod ka mo! Kay ataganay tanga apat ni nanay nyo. Ano tayaw? Sulod!
Si nanay man ang nagambal sa amon nga arbison ng tilapia, tay. Gani, tay. Diyos ko nuna. Ano ka nga klase sang iloy man? Ikaw mismo! Ikaw nagatudlo sa mga batang umanghimo sang sala! Litsugas ka karon na! Eh, kapugong lang ko. Mabalik ka gisakon, bro. Aba? Sala mo ya, kay ang kinitaan mo sa pagdala sang truck, husto mo lang iinom. Ibang babaye! Heh, Ba? kami diriya sa balay, ginagutom! Di ka ginagutom ka, mamangawat ka? Ha? Sunod ka gid sa mga utod mga kawatan! Kawatan akong kawatan! Labot mo! Nimal. May labot ako kay man, asawa ta ka! Kabataan ko ini sila. Kung kahuyanan ninyo, kahuyanan ko man. Hala! Dali ka mo, dali ka mo! Dali ka mo! Tay! Tay! Ay, lahuntan ni kay Pariosi, dali ka mo! Ay, hindi ko yun, tay, ah. Hindi ko yun. Hindi ko, tay, hindi ko, ah. Hindi, ha? Wala ka ganin hadlo ka mga wat, ha? Hindi ka ganin magupod karon? Makastiguan ka gid sakon! Malakat na lang, tatol. Para matapos na tayo na. Kaya matulog na ta. Utro ka man, ha? Utro ka man nga lipungay ka! Utro ka man, ha? Ah! Tay, tay! Ha? Kita paros mo ko, tay. Ha? Doon kita ko bituon ba? Ikaw pagid, ikaw pagid! Tay! Ikaw kitang leader, ha? Ah! Agay, tay! Ikaw pagid! Hoy, gusto na lang! Ano nang imutay man? Ah! Kaya! Ay, mabato ka! Ha? Mabato ka! Mabato ka! Mabato ka! Mabato ka! Mabato ka! Ha? Ano? 2,000! Anon mo? Ha, Insoy? Rimalaso mga apo mo, tay. Ay, kahuluya, gin. Kahuluya nga mga kabataan. Pati sinuna, tay. Siya gid ganing nagalider, eh. Nga, nangawat naman ako. Oo, tay. Ginharbis nilang tilapia ni Parihuse. Kagin baligya sa lain nga baryo. Kagang iban, ginburo sang wala huya nga nuna. Boo! Do kadami panginwala nga mga pamilya. Kauluya, Insoy. Kauluya! Muna gani, tay. Tay, babayaran gini Parihuse. Subugin nga adlaw. Kay kung hindi, tay, ipabaranggayan ni mo. Abi tay, sige nabi, pahulmaman ko be. Kung maglapot niya sa barangay, tay, mabalahubagin ang tanan. Kag wala na ko yung saguya nga itubang sa mga tao ya, tay. Mahuya ko ya mo. Sige na bala tayo, ah. Paulam ako na bisang 2,000. Sige na, tay. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas, madamo na sang kape na tilawan, apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil, pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butik. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang Ditex Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Intilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Okay ka! May kape ka sa K5! Sa solid nga tagpalamati nga wala nagahalin-halin sang ilang radyo kag nakatutok pirmi sa K5 News FM Iloilo 88.7. Basi ikaw na ang amon madakpan kag makadaog sang isa ka box nga DTX Coffee Mix. Tutok na mga ka K5. Diri lang sa kampyon nga istasyon K5 News FM Iloilo 88.7. Day, bati ko damo ka na admirer subong. Amo gini day, basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa, madamo alap-up kag punggod ang imo guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Dali na mga lanaw! Ari na ang paborito natin niya ilaw! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika de
Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil nga gatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Clinica Deo Fresh, ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Clinica Deo Fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Ka, mag-joyride man tabi ka. Wala sa kondisyon ang makina ko ga. Hindi makaariba? Mag-extend ka! Extend Supplement for Men. Gawa sa maca. Isang herb na nagpapataas ng ating energy at stamina. Tiga, mag-joyride na ta. Kapot ka! Kay wala na ni preno-preno ha? Sakay ka kitiya. Siyempre, naka-extend ko ya. Basta sagad nga driver, extend, lover. Extend Supplement for Men. Yari ang testimonya sang aton mga ka-K5 na nagdaog sang cash prizes sa Suki Ayuda Promo matapos magbakal sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Ako si Mario Papigas, taga Barangay Gubayubos, nagdaog sang 3,000 sa Suki Ayuda Promo sang K5 News FM kag Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Kang umpisa ka Pebrero, permigid ako nagabakal sang iya mga produkto kay nagabulig kit patawhay ka kang nauna kag nagapasit ang akong lawas sa mga wala pa makatumar. Tistingigid ninyo na ang DTX 500 D3 Bio may TC, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee, kag DTX Premium Coffee Mix. Thank you, Git. Gani ikaw, kung luyag mo man magdaog sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kag sang mga cash prizes, intra na sa Suki Ayuda Promo. Padayon lang nga magtutok sa K5 News FM 88.7 para sa dugang nga mga detalye. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok at sip-on, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Nagsimula sa isang pangarap. Si Police Major Shalame Acanto Sangrinas, spokesperson sang Iloilo City Police Office. Ginaabi-abi gid namon ang madugay na naton nga kaupod sa police operation. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Congratulations! Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM. Mapahulam ay han sang kwarta si Tio Goring na amay ni Insoy. Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sang atong drama sa kahanginan nga ginatig uluhan. Rehas sa kasaysayan, Tuklo, ginsulat kag sa direksyon sa ngayon alagad, Linilya Santiago Miranda, musical director Carlos Bulos Mundia, recording engineer Nuli Aparecio, special sound effects Bipoy Arquisola, kaginiyang inyo alagad Erjan Liba, bugal nga ginapabati sa inyo sang
K5 News FM, Ilonggo Drama Production Center, ang kampyon nga istasyon.